sa tanan. May kalayo nga nagabakot, ginapalapitan ka o Diyos. Sa kada paghambal sang imong ngalan, ang langit nagaulog-og, ang pwede nagakalaglag. Mabugtaw malapit sa Ginoo, kayang iagahom nagabuo. Kalibutan magakilala nga ang Diyos buhi kagamhanan. Bugtaw na karon, ang kalayo sang Espiritu nagaulan. Sa presensya sang Ginoo, kami magadayaw kag magadayo. Bugtaw, Ginoo ari na kami. Bugtaw, ang kabuhi namon para sa iya.